Kag sa good vibes, mga estudyante sa Bacolod City College na tagaan sang Kaygayunan nga may experience ang aktual nga pagbaligya sa ilang mga produkto sa Negros Farmers Weekend Market. Yaring report. Kada Sabado, sarang makabakal sa mga utan, prutas, sudan, mga kakanin, herbal products, kag iban pagid diri sa may Negros Farmers Weekend Market sa Magsaysay Avenue sa Bacolod City. Ang popular nga balisongsong, isa ka kakanin sa Bicol, nga himo sa ginaling nga pilit nga may toppings nga chocolate, mango kag caramel nga sauce. Produkto ini sang estudyante sa BS Entrepreneurship sa Bacolod City College nga si Ronald Almendras. Suno kay Ronald, nagakalipatan na ang mga sinanguna nga mga delicacy ganit na pinsaran niya nga inyang ibaligya kay nagaluto sini ang iya nga lola. Kaya so now, ang kakano sumong kasabay na ta sa mga trends sa Gua Kung ano bago sa Gua? Kakaleft bahay na nga to nga. So why Bicolano nga dish gidala sa Negros? Kay iyan sa actually ang una nga sir, natilawang ko yan ni Lola. Alin sa bukid. Then pagtry ko, siling ko naawala na din sa market sa ano pala sir sa Bacolod. Kag as of now, gin-try ko siya propose nga mo ni siya vlog. Most of the people wala gid ya kabalo sir nga may amon siya. Kag may nag-order sa iya sang 3,000 ka mga balisongsong para ipamahaw sa isa ka event. Isa lang si Ronald sa mga entrepreneurship students ng BCC nga naka-experience ang aktual nga pagbaligya sa ilang mga produkto sa farmers market. Sunod sa tag-iya sang farmers market nga si Ruby Cruz, isa lang ini sa mga activities ang eskwelahan sa ilang lugar. Mga estudyante man ang nag-mural painting diri. Luyag niya nga samtang yari sila diri, may mga matunaan sila sa pagnegosyo, kag maayo nga pamatasan. So here we want them to experience a caring na community nga ma-free sila bala pagwa sa ilang nga talent, kag may nagabulig sa ila, mga advice from the community. And soon ang aton nga dream is mahatag kita sa daw values formation by way of maybe film showing. Mayroon na mga, we call them duka spiritual films, showing inabalang mga values. For example, honesty, perseverance, of course love is always there, determination, mga amo na bala for them na para mag-succeed man. Ining ika-13 na nga tuig sa Negros Farmers Weekend Market. Mga mangunguma pa halin sa Murcia ang nag-display sa ilang mga produkto diri sa kada Sabado. May mga sudan, nagkalilain nga mga putahe, pati na vegetarian food ang sarang man makaon diri. May entertainment man sila. Para kay Cruz, luyag niya ang ining nga lugar, hindi lang plastaran sa mga mangunguma kundi mangin venue man para may matun-an ang mga kabataan.